Balangin, way pa man ni siya nga lihok, way pa man ni masuguran, pero paglantaw diri sang aton pila ka mga opisyales sa gobyerno, ini ba lamangin makatao nga sahi sang ordinansa sa ulihi or hindi? Action firing line. Joining us tonight is the Committee on Laws sang Council o SP diri sa Bacolod City. We have Councilor Attorney Dindo Ramos on the line. Councilor, how are you? Good evening. Good evening, si Action Art, no? Sa tanan natin pala sa inyong programa, may kabing sa inyo. Salamat gid no mawati ko sa tiyempo mo karong gabi kay siling ko daw ka unique niya klase ayo sang FDA kag sang DILG ko matabo. Sir, anong personal view mo di man? Kung dayon nun ginman nga may memorandum circular sa uli nga ayo ng mga local government units sa magpasar ordinansa para nga limitahan ang pagbaligya o dumilian ang pagbaligya sa bulong sa mga tiyanggi. Anong paglantaw mo siniman? Para sa ako, no, restrictive trade na siya. Hindi tayo mapunggan ng mga negosyante na mag-engage into a business, no? That's why we did ma-regulate. But we cannot ban the engage of trade sa aton ng mga businessmen o mga small entrepreneurs naton. Siguro, insindihan naton Action Art kung ang ginaprohibit ang mong pagbaligya sa mga tiyanggi sa mga prescriptive lang ang mga medicines, no? Correct. Wala nga hindi mabaligya kung wala prescription sa doktor. Kag inay sa pharmacy mo gid drugstore. Pero kung hindi mga sakit ulo malang mga medical ni mga ni mga medicines sakit sa tiyan, sa LBM kag na ito higit mo abi ang pagbiligya sila no hindi ko man nakita. So kaning ang DLG ang BFAD, nga nagkapangayo sila sa ordinansa sa LGU. Kung sa pamatsagan nila, isaktong ginagawa nila, dapat national law ang ilaya yung ipapasal, ipasponsor nila sa congressman or ng palakis o skopya ng nationwide. Nationwide, correct. So, siguro, kabalo mo sila na hindi na ma-prosper sa Congress, ang ginatagan nila sa responsibilidad, ang LGU. So, sa ako, hindi apo, no? Kung ina may arakin man ng memorandum circular, kabalo ko ina-request lang na wala man nila kami gina-mandate. Kaya kung nataon natin, hindi ba sila ka-mandate mong LGU, ang ilan na monitoring malang sa tanan-tanan, hindi mo sila kapilit sa amon kung anong himuon niya sa LGU. So ako niya paglantaw, Action Art, no, ka inhuman, oppressive, unreasonable ng klase directive. Kag siguro ako as chairman of the Committee on Laws, Ordinances and Good Government, though I will not subscribe to that idea. Aha. O, insakto na, I got your point. Kaya can you imagine, siling ko, bisan nagbakal dara sakit sa ulo mo lang, mangita gid sa drugstore sa kantuan mo. Halimbawa, kung nato ka sa putok-putukan sa alangilan, to makadto ka pa sa barangay proper? Correct na siya, kapit ko sa masabi sa ulo mo. Grabe mangita ka isang butika or sa pharmacy. Kaya hindi, man kilala prescriptions ng doktor. So, umay natin nga gusto. Kag ko nang gina-avoid nila bala Action Art na hindi makabaligya yung mga piki, yung mga bulong. Ang hindi sila gusto nila na masolve nila problema doon, hindi amo. Dapat maging sila, aggressive sila. Maging vigilante sila sa paglantaw to sa mga manufacturer ng mga bulong ng product registrator with the BFAD. Okay, kagkon pwede na kung itingwan nila tapos babaw kung paano nila pangdakop ang nag-obra sa piki ni? Amo na sila ng nakita ko. Kung ano ang nila gina-avoid lang, either so to be avoided, nga pagbaligya, pero ang means na pamaagi nila para nga ma-stop nila, hindi amo. So, hindi amo na appropriate action nga himuon mo yang ibilog mo yang LGU karon kon ibang LGU di magpasar na buta malupid di kaya kabakal kung tagasilay kasi inyo to kon halimbawa amo na bing matabo diri sa Bacolod diyan di pwede kung may ordinansa to mo na isakto nga daw ka sa crowd lang ang sitwasyon. Action Art ang ibang example mo na kasi pero may makuto sa barangay Alangilan, barangay Granada, ini sila na itong mga butika sa barangay ito pharmacy. So mabakal ka lang yung sakit siyan mo, hindi kaya pwede ka bakal sa tiyanggi. So gindulaan mo pangabuhi ang mga tiyanggi. At the same time, why mo kaya opportunity at ang mga pumuludo nga magka-accessible ka sa mga medicines. Ang prescription nga ginatag sa mga doktor, ina para sa protection sa aton ng mga pasyente wala Action Art. So, ina-reasonable na hindi kaya oppressive. Kahit hindi na proteksyonan ang ilang interest, ang ilang health.
Pero yung mga bulong, mga paracetamol, mga wala na nag-require sa prescription sa doktor, i-allow ka na yung mga tiyanggi magbaligya. Para accessible sa mga pamuluyo. Oh, if in case man nga seryosohon nila ka magpadala memorandum circular, halimbawa, ti isa ikaw hindi ang mag-sponsor sini. Nang ako personally, hindi ko, no? Will not sponsor that kind of ordinance. Bis kami, ala ka sila memorandum circular. Kahit hindi ba sila ka-impose ang ilang gusto sa aton, may ala mo kita rin natawagan local autonomy. Okay. We can decide on our own, hindi na yan pwede. That's why ganyan muna siling ko, kung sa pamatsagan sa DILG, na saktong ginaobra nila, dapat dito sa Congress, kaya siya nga lagi, dapat i-apply sa na all over the country, hindi lang kasi isa ka LGU. So, galing kayo muna ang nabalaan ko pa action art, kabalon sila hindi ba niya mag-prosper mo, damo madamangin alamon sa Kongreso. So, wala din sila ganabi, gusto nila LGU. Ang ibala nila LGU, kadamo mo ba ka action art sa mga palsiyang at mga DLG nga, masilin ako doon kasi kwawi. Una, itong riding in tandem na mga, Sa motorsiklo? Na barrier sa tunga sa nag-drive sa sa rider. So sa ako nga nakita, wala nila nasabihan. Pagkatapos may mga complaint coming from ng mga pamuluyo, last time na bawion nila. So sigurado ko hindi man ma-prosper ang action art kay amo na bala we cannot rise higher than our source. Ang source ng ang Kongreso. So ang Kongreso gani wala na consider na i-limit ang sales of sila mga medicines ay ang LGU i-limit siya. Wala ko nakita sa wisdom sa sila nga memorandum circular. Yes. Sir, thank you gid sa time pero isingit ko lang isa sa mga haligi man sa transport nga under sa committee mo si Mr. Jesse Ortega nag-interview po ko siya the last week. Why ko expect at wala na siya nagtaliwan isa ini ka kwan man nanging kabahin man sa mga consultation mo last time under sa committee mo. Naging close mo ni Jesse Ortega Action Art, no? Dugay man amon ito danay nga duwa while ako kay nagaw kay hapon ako kabalo nga nagtaliwan si Jesse Ortega dapat tani nakapasama ko na ordinansa resolution rather nga express ang amon gratitude abi sang amon nga kasubo sa pag panaw abi sa aton isa ka amigo, no. Even during that time sang last guro one day before sa napatay action art Kaliwan nakabati pa ko sa interview yun sa isa ka radyo na ginabalan siya nga daw ang LGU kuno sa sila sa Bacolod ang dasig-dasig sang pa-implemental sa sininga modernization. Ang ambay galing ni Jesse Ortega nga dito nabilib ko sa iya di ka naaralan sa hospital ang siling niya nga nang paano ang LGU sina kay hindi na iya programa sa LGU, yan ang national government project ang modernization. So dito ko nakita ang wisdaman sang isa ka Jesse Ortega. So in behalf there is imo committee ang pamilya pamati karon ng gabi may mensahe ka sa ilasan. Thank you ng Action Art no sa tanan na transport group na may ara sila pasulod ko sa akong ng letter na nag-ayo sila na gaan sila sa provisional authority ang aton nga mga PUJs na makabiyahe gyapon, no. So magakadak ko sa public hearing kag mag-invite kita sa LTFRB kay nakita ko daw very reasonable man yung request kay kung hindi ka sila pagaan sa provisional authority sino makita sa aton mga commuters, no. Kag kung magsige sila biyahe nga wala sila provisional authority sa LTFRB ay layo ko lang matabo sa mga salakyan, mga aksidente, hindi ba compensate sa insurance ang mga pasero. So, that is a very reasonable and justifiable request coming from the transport groups. So, by the way, saan ang plano mo mag-meeting na sila? Sir, kay siling ko LTFRB, nindo ka mato-mato, kunwari di sila, duway ka coordinate sa LGO, no? Amang muna sa mga bagay, ang nakita ko bala Action Art, na kung saan araman sila yung alihok ng ila,
nga wala consultation man sa local government unit kung saan mo na may mga confusion between the transport sector sa LTFRB kag sa local government unit. So ini nga si mana ka magpatigayon siyang patigayon siyang conference. Na committee conference ko, hindi ako Alas 7:17 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Sa diyan ni sa isyo to ng modernization niya ho kay ang LTFRB although nga iti ini iya sang DOTR project ini nga modernization program pila na kabulan na bilin sa administration ni Presidente Gong do ginaporsigigid no why kita ga kontra sa maayo nga mga jeepney proti ano ni karon matabo kung why isang biyahe ang iba na jeep councilor so rigid na utod ang line tayo or saying kay na amo na sa concern nga action art nga kung hindi tapagaan sa provincial authority nga maka biyahe ang aton yung mga PUGs ng mga na traditional ang matabo sina wala sa mga magbiyahe nga iban kung magbiyahe giman kasi tungod kulang ang aton mga PUGs kaya hindi maka-cater sa aton mga commuters siya do kadako nga risgo kay kung ano giman matabo hindi na pag-i-compensate action art sa aton insurance kasi hindi sila for public convenience nga PUJs, no? Hindi sila for hire. So, hindi sila mag-compensate kasi nag-violate sila sa ilang policy sa insurance. Aha. Sige. So, manawag na kami sa imo kung especially kung matapos na kananong results ng imo committee conference. Salamat, Kid Councilor. Good night, same. Thank you, Mr. Action Art. Kami ang kapi sa luwat. Action firing line. Duwag ka mga issues ang kuha natin bilang update kay Councilor Dindo Ramos. Number 1, ining daw hindi ko maintindihan nga lihok nga gusto matabo sang Food and Drug Administration or FDA. Ano ni siya? Administration Authority day ang FDA. Food and Drug Administration siguro no FDA. Now, tiding ka kita imo kumo nga hindi nila gani ma-intercept although nga given the fact nga Wyman Police Authority ni sila kundi gatag lamang sa approval sa maginahimo nga mga bulong, pero can you imagine balaya? Para mapasimple nga daway na abisang mabaligya kag hindi man butang sa risgo ang komunidad nga nagagamit ka nagabakal sa bulong sa mga tianggi, which for me a good move, a good purpose nga gusto nga luyag matabo sang FDA. Galing kay siling ko daw pahapos niya klase ka sahi isang tikang hawo. Action firing line. Ang isa ka challenge siguro diri sa national government, paano nyo paligban nga ining mga nagaobra sa piki, nga mga bulong nga muning nagapalapta sa palibot sa pungsod Pilipinas, why not abi muning konsentrahan nyo da, pangayuan nyo bulig sa nagkalain-lain nga mag-government authorities. For that matter, agud ma-discuss nyo, paano ni sila dakpon? Kay kundi bayara ka mo sang Intel Works nga mga operatives nga top dira kay hindi man na pwede nga ining mga tianggi kung wala ginadeliveran actually ang nagkakatabo silang kung isa mga piki ni balang nga mga bulong galibot ni sila kag nagapamaligya sa mga tianggi sa tuod lang mo nagalibot ni sila kag naga-offer sa mga tianggi sining mga bulong, di ang mga taga-tianggi, hindi man na expert nga makita nila nga piki na kung hindi. Action firing line. Di ang isa nga nakita diri sang national government, since nga daw hindi mapunggan nga nagalapta kay base sa ila sining nakitaan o kung latest nga mga records nagapakita nga may mga tianggi in particular sa mga lugar sa National Capital Region, Region 4A, Region 5 nga may ara sang ginabaligya nga piki nga mga bulong. Ti mga ordinaryo, hindi kung ini yung mga bulong, amo ning ginagamit bilang bulong sa sakit ulo, sa ubo, sa trangkaso, nga wala na sang kinanglanon pa nga prescription gikan sa doktor. Action firing Kaya line. mga balon ka ay ini nga bulong di ni pwede ni mo mabakal over the counter kay kinanglan mo diri ang resita ang prescription sa doktor nga pwede ka makabakal sina nga bulong.
Ti ang plano sa DILG, ha? I'm sorry ha, kag sa FDA, pero kung ako ya pamangkuton, do hindi ko ya paboro sininga sa isang lihok nila, yang hinuon la sa uling LGU, magpasar ko no sang ordinansa, gudumilian ang tiyanggi, magbaligya bulong. Action firing line. Pareho sa mga barangay, sa Aplad Barangay ni, outside Bacolod City, nga dito ka na makabakal sa paracetamol, kag ano man dira nga ordinaryong bulong. Ti kun way baligyas tiyanggi na karon sakit lang tiyan to nagkutoy. O ultimo nga imodium kag diatabs na din ka mabakal na karon kay kundi ka pagpabaligya onda. Action firing line. Pabalik na lang ni sa mga herbal medicine ng tao bilang tambal. Ti dapat siguro paligban sa national government ni kung paano magladakpan ang mga dalagko. Actually, mga big time niyang nagahimo sa sindikato nga operasyon Action firing line.